Ako sa mangga, nagahibi ako nga isa. Tinawag ako ni tatay, mamugon ako, mamugon. Mamugon ako, mamugon sa balay sang manggaranon. Alas 12 niya ako pakanon, orasyon niya ako paulion. Pagabot ko sa balay, nangayo kanon kay tatay. Tinudlo niya ko sa humay, kag dito magpahuway-huway. Si tiya nga wala huya, adlaw gabi niya ko akigan. Kung buhi lang si nanay nakon, masaka lang ako magkaon. Masaka lang ako magkaon, may sudan pa nga pansit bihon. Unanay sa din ka man karon, palihog ako lantawon. Nami kanta ka mga palangga, no? Ka-practice ako kay nagaplano ako nga ma-vlogger. Ibalaan niyo ba? Natakan, dugid ako ka-standby sining COVID nga ini. Ambot kong ang klase, madayon pa. Pero balaan niyo mga palangga, nung kinaisip ko man, kasi kita kong kasi kungkung, nga duro maakot ma-share sa inyo. Kaisip ako ma-YouTuber, ma-vlogger. Ano sa banta nyo? Naisip ko nga, basta. Kamo lang ko planos kabuhi. So bunga kuan kay at least makalingaw siguro ako sa inyo. Pwede man ako mag-share sang akon nga mga nahibalan diri sa Amerika, mga paano magtudlo ako diri, ilungga diri. Walaan nyo kung magtudlo ako diri. May pasaot-saot pa ina, may pakanta-kanta pa ina. Muna nga palangga ako sa mga estudyante ko diri. Patatas. Eat potato salad ko. Inyo katudlo doon ako dire halin sa mga bata, sa toddler, sa preschool. Tiga plano ako nga hindi man ako i-share, hindi ko man pag-i-share abi ni mga nabalaan ko dire para malay nyo may mapurutan pa kamo. Ay, ako rin imnon. Aring ginaimnon ko mga plangga. Dan. Linaga nga tanglad. May lemon, may blue charnate, naman ang ako nga ginainom kong aga, kag apple cider, kag honey. Duro ako, tanawan nyo, hanggod-hanggod, gid. Buod mga plangga, na plano ako nga ma-vlogger ko, no? Bago nahuya, manggaring ako, basi kadlawan ako. Pwede ano labot, nanda, labot, ibanda. Kaabot gani ako di sa Amerika nga white kot kwarta diyan nga mag-YouTuber o mag-vlogger pa nga white bayad. So, hello Ronald, hello Nak, hello. Sino ni? Rodeline, kumusta ka mo palanggaryo? Aga pa, nagapamalit ako ka patatas. Ay mabahimo ako ka kuan ka potato salad. Halin just garden namon doro-doro, doro-doro ang patatas ko. Di nakuan ako, naluyahan ako di magpamanit kadyang patatas ko. Di gakarokanta ako dari. Nanamian ako kadang gapungko ako sa mangga, hinadumduman ko kadya pangabuhi ko kadya. Di, koon ko, ma-vlogger ako. Tiga practice lang ako ninyong paghikayan da. Kaya mbot sinyo da, balak mas kabuhi nyo, panghikay kamo da. Kamo lang yapon lugi. Basta ako dire, nag-enjoy ako sang kabuhi ko, bisan patatas lay daraple namon. Halin just garden ko. Hello, no, kumusta ka dira palangga? Are. So, amoy ning kabuhi ko mga palangga, nagainom ako kung aga kadya. Amo na gani siling ko.
Gusto ko nga ma-vlogger kay para makashare man ako sa mga kinabuhi ko sa inyo dira. Kundi man kamo nga parte kakalibutan. Kaya puno kamo ako ay pakokmamahaw. Nagainom pa ako kadyang lemon ko nga irimnon kagapanit ako kadyang patatas. Ay potato salad ko karon duro-duro abi ni. Bala mo paborito ka kano. Uy, kanami ko tanaw. Fresh air. Hello, Emmeline. Good morning. So, that's it, mga palangga. I just want to share my talent to you, dear people of the world, para naman nga makahatag man ako sang share ko kuno diri sa kalibutan. You know, guys, we need to have a purpose in life. Bagay na. Alright. So, amo ini mga palangga, makantabla ako duman liwat sang akon nga paborito sa mga kabataan. Anytime, you know, when I get in the classroom, lalo na sa mga elementary, amo ning ginakanta ko. May action ina, ginamo ko na siya. Ha. Kabalo ko mo sina, magamo sina, amon ko na. I want to be with you a little bit more. I want to be with you a little bit more. I want to be with you a little bit more. A little bit, a little bit, a little bit more. Let us make it faster, guys. I want to be with you a little bit more. I want to be with you a little bit more. I want to be with you a little bit more. A little bit, a little bit, a little bit more. I want to be with you a little bit. So, amin naman palangga, sample ko lang ina sa inyo. I like that song kasi mga amo na siya ang opening song ko permi sa mga kabataan, sa mga estudyante ko dere. Wala nyo katudlo ako dere sa lain-lain nga mga grado. Halin sa toddler, preschool. Lately, because of my surgery, part-time na lang ako, hindi na ako pwede magtudlo sang full-time. So, amoy na, part-time na lang ako. So, I went to different schools, elementary, high school. When I was in Ohio, I used to teach also in college. So, karon dari na ako sa this Greenville County ini, guys. So, amoy na, hindi na ako pwede katudlo full-time because of my hip surgery. Hindi na ako pwede kapamugat, gid. So, ang ginahimo ko, part-time na lang ako sa different schools dere nga kung available ako. Okay? So, makanta ko liwat. Sang kanta ko pagid nga isang paborito man sang mga bata. But then guys, kung mag-subscribe ka mo, mag-follow ka mo sa akon, kag mag-like, I gonna make some more videos for you, especially sa mga maestra kag sa mga maestro. Because modesty aside, mga palangga, I am very loved by my students here because I am what I am. I teach, I thought who I am. Inambalan ko na sila. Don't laugh at my accent. Hindi nyo ako pagkadlawan sa lingko. Because if I talk Filipino here, you will not or you won't understand me. So, you have to understand my accent. You have to accept me for what I am. And then kantahan ko na sila mga palangga sa mga damo-damo lang ko sa just an ordinary song for special kids like you. From a simple teacher's life is meant to be with you. I may not even have the look to make you glance my way. The accent sometimes I use may just seem so absurd. But deep inside of me is you give life to what I do. Students' life may stress you. Still I'm here to spend time with you. Okay, so that's ang pagiging teacher, mga palangga. Kasi ara na sa akon eh. I've been a teacher for 30 years or so since I graduated from college. So wala na ako sang huya magtudlo. Biskan sino pa ang mga estudyante ko dire. So masulod ako sa mga schools. I have a lot of students, different students. I've encountered worst and best students in my life here in Ohio. Pero wala akong nahadlok. They love me because I am honest with myself. Don't laugh at me because of my accent.
because I am a Filipino and I cannot go away with that. You are an American or you are Americans. You speak English. That's why you are good at it. But me, even I'm a Filipino, but I can talk in English. I'm not that good as you. But then, look at me. I can understand. I can speak English language. So, you don't underestimate the Filipino teacher. We are good in English, even our accent is different. But deep inside of me as you give life to what I do. Students' life may stress you, still I'm here to spend time with you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song for special kids like you, from a simple teacher whose life was meant to be with you. I may not even have the look to make you glance my way. The accent sometimes I use may just seem so absurd. But deep inside of me is you give life to what I do. Students' life may stress you, still I'm here to spend. No, kung kisa nagaybi ako sina mga palangga, magkanta ako sa mga bata mo na nga, ginambalan nila ako nga, Miss Arlene, we love you. Because I feel them. It's not all about your degree, mga palangga. Kung kamo mga maestra, hindi ina nga tungod may masteral kamo, may doctoral kamo, maayo na kamo magtudo. No, it's not. It's all about from your heart. It's all about your passion. You will be really the best teacher if you teach from your heart. Ako, mahibigid ako sina sa mga bata ko. Every time I came into my classrooms, ihambal ko sa inyo, biskan sa tanan ng mga schools yung gingkadtuan ko, pamangkutan nyo kung sino si Miss Happy. They love me because I love them. I have my passion. Ang energy, ara ginapierme sa pagtudlo ninyo. But deep inside of me is you give life to what I do. Students' life may stress you, still I'm here to spend time with you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song for a special kid like you, from a simple teacher whose life was meant to be with you. I may not even have the look to make you glance my way. The accent sometimes I use may just seem so absurd. But deep inside of me as you give life to what I do. Students' life may stress you, still I'm here to spend time with you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song for special kids like you, from a simple teacher whose life was meant to be with you. I may not even have the look to make you glance my way. The accent sometimes I use may just seem so absurd. So mga palangga, hindi gid kamo magkahuya, magtudlo dire sa Amerika. They will love us as what we are and who we are. Magpakamatuod lang kamo sulod. Ako magsulod ako sa klase ko, wala akong nahuya. I have to get in, taas noo, mapungko, tanawon ko na sila tanan, and then I'm gonna smile, and then I'm gonna say, good morning, beautiful people. Ganyan, ang ano ko. Good morning. Usually, ang expression ko is, good morning, beautiful people of America.
You have to say that you are confident. Biskan ano pang accent mo, biskan ano pang itsura mo, pero naman, bayo, kita nyo naman ako nagabayo, gid ako sang very presentable every time I get in or I came in sa akon nga klase. Para hindi ka manila pagtulok-tulokon nga daw sa pobreng alindahaw ka lang. So, amoy na ang sekreto ko mga palangga. Biskan din lang ako mag-apply diri nga part-time teacher. Wala gid na sang gadwa-duha permi gid ako nang mahay. Biskan ano lang nga obra diri so far sa tanan ko nga obra, permi gid ako ginabaton. Tungod sang akon nga confident, no? You know, confidence, not confident. Confidence. Kay balaan mo ang huya-huya, ibutang nyo na sa bulsa ninyo kung maglakat ka mo sa kung diin, kay amo gid ina ang problema kung maghuya-huya ka mo. Magtudlo ka mo, butangin nyo sang energy, ibutang nyo ang passion ninyo. For sure, you will be the best teacher in the world. Wala ko yan nagapadayaw, nga maayo ako nga maestra, but I know I did my best. Tanan-tanan ginhimo ko. Kay nahibalaan nyo sa katigulangon ko na damo-damo na ako nga mga estudyante. Sa bilog nga kalibutan. Pila pa lang ang edad ko, do 21 anyos pa lang ako nagtudlo na ako. So 52 anyos na ako karon. But still, I have that passion in teaching. So subong gani nagadali na ako mag-abri klase kay ma-part-time lang gihapon ako. But deep inside of me as you give life to what I do. Students' life may stress you, still I'm here to spend time with you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. So, comment lang kamo mga palangga kung gusto ninyo ako ma-vlogger o ma-YouTuber. Ginoo ko, karuya. Pero you know guys, nagapractice lang ako sa buong, nagaplano man gid ako mag-vlogger o mag-YouTuber kasi kadamo gid ako sang dapat i-share sa inyo. Mga experiences ko diri sa Amerika, ang pangabuhi diri sa Amerika, sang mga Filipino, kay isugidan tagid kamo sang matuod-tuod diri. Hindi tanan diri himaya sa Amerika. Ihambal ko na sa inyo. Damo-damo sang mga kasakit man diri sa Amerika sa mga Filipino. So nang ina mga nakita nyo sa Facebook, sa mga tanan nga nami-nami, mga gwapa, mga no. Hindi tanan ina matuod. So I have to tell you the truth. Subscribe ka mo, follow me. Kay iabrihan ko na akon nga YouTube channel mga palangga. Kay praktisan ko na ina, ma-record ako para sa inyo tanan. I have a lot of talents. I have a lot of experiences to share. Paano ako nakalakat diri sa Amerika? Bilang turista, 10-year multiple entry visa. Ang nakuha ko diri mga palangga, wala ako kwarta, wala ako gindala, nagpa-interview lang ako sa US Embassy. Nagatulo man ang sipuon ko sang kanta ko ba. Nagpa-interview ako sa US Embassy without anything, just myself, because of my confidence and the determination nga hindi na ako magbalik sa akon nga kaimulon, sa akon nga mga kautangan para mabayaran ko. Tanan na agyan ko, nagutuman ako sa Manila, napiki ako pagkadto ko sa Dubai, tanan damo-damo gid ako experience sa inyo mga palangga. Nalakat pa ako sa safe house diri pag-abot ko sa Amerika, mayo lang gani ining bana ko kadtuan niya ko, halin pa na siya sa Minnesota, nagkadto sa Florida para i-save lang ako. From the safe house, nahulog ako sa safe house guys. Siling nila I was a victim of human trafficking. I just don't know. So, amoy na ang pangabuhi sang alduong. Hindi ako mag-istorya tungod sa akon mga palangga. I'm just sharing you my experiences. Nga nakaabot ako diri sa Amerika. Ginbayaan ko ang akon nga pagkamaestra. May 5 ako kabata. Ginbayaan ko ina tungod sa ambisyon nga isa lang gid ka experience ang natabo sa akon eh. Isa ka adlaw nga naghulam ako sang bugas o 20 pesos sa akon magulang. Wala niya ako ginpahulam, wala kami tigangon. Sang gabi nga to naglaga lang ako sang alugbate para makakaon ang mga kabataan ko. Pero nahibalaan ko, natakaan ang magulang ko sang hambal sa akon. Pagkatanga ko bala. Inambala niya ako, siling niya, abi mo bisan tagaan ta ka, kung wala ka man sang plano nga magbago sang kabuhi mo, way kagid. Naguli ako mga palangga, gaturururo ya luha ko, way kot dara.
nang pang ano ako, nagpangkutol ako ka mga lugbati to para lang nga may ipakaon sang gabi nga ina. Amo ato nga nagdesisyon ako, nagkadto ako sa magurang ko. Mangitay ako sa kwarta pamasahe sa Manila, malakat ako, mapanaw ako. Tama na ini nga pag tudos sa akon. Kinahanglan ko na gid nga bag-ohon ang kabuhi ko. Wala ko ginabaso lang magulang ko mga palangga nga way niya ako ginpahulam sang 20 pesos ang adlaw nga ato. Nahibalaan ko gusto niya lang nga mamuklat ang akon mga mata sang akon nga shall we say katangaan kagagahan. No, excuse my words. Pero sa tuod lang mga palangga, hindi man basta-basta ang naagyan ko. So, sang una, sang dito ako sa Pilipinas, magtudlo ako, I'm not that effective teacher. Kasi punos lang problema, gasulod ko sa classroom, galibog, duman niya ulo mo, kung ano, duman ipliti mo maguli. Ikaw, kay ti sa tantangan, ako nagatudlo ka to. Kabudlay mga palangga. So, damo gina ko i-share sa inyo, bago ka naruduro ka istorya ko. Pasensya na kamo kay live ini Hawaii ni practice pero kung mag-video na ako ma-practice man ako babi nyo. Manami man ako mag-live kag mag-YouTuber, mag-vlogger. So mga palangga, I'll open my YouTube channel and then my Inday Ilongga sa Amerika i-follow nyo. Kaya nahibalaan nyo. Hindi lang mag-share ako sang akon nga mga experiences kag kamatuuran dere kag para mabuligan man kamo sa mga wala pag-asa, sa mga laon, sa mga nagapangita, sa mga balo, sa mga nagapangita man sang malay nyo. I met my husband like when I was 39 years old. Pero tanawan ninyo, ari ako karon, palangga ako sang akong bana, ginapagustuhan, ari gapanit ako sang patatas nga para ipasudaan sa iya. Actually hindi man gid ako gusto sining mga potato nga ini mga palangga para lang ini sa kano. So hindi ka mo magkabalaka. Damo sang dapat nga himuon sa aton kabuhi para mabag-ot ang aton kinabuhi. So bear with me, gusto niyo magkadaw, gusto niyo magpasubo, magpangasubo, gusto nyo magkinalipay, gusto nyo makakuha sa mga idea in teaching and everything in life. Bear with me. Follow me, like, and subscribe sa ako nga YouTube channel. Inday Ilongga sa Amerika. I-open ko na kasi naka-private pa ito. Kaya daw nahuya ba ako. Pero subong, nagka-practice ako para at least kaya ko na. Because why I have to waste my life sitting down here, pamanit sining patatas, nga pwede ko man gamiton, nga mag-istorya-istorya, kag makashare sa inyo sa mga idea, especially in teaching and life here in America, and how to come here in America, nga wala kamo kwarta, nga bisan pigado kamo, pwede kamo kalakat diri sa Amerika. You just need the confidence and the determination to be here. You don't need money, you don't need titles. Wala ako sang gindala paglakat ko diri. Paglakat ko, kag pagpa-interview ko sa US Embassy, wala gid ako nag-expect nga ma-aprobahan ako. Kay wala ako kwarta, wala ako ginpakita. Nagpa-interview lang ako. All I had was myself, my true self, and my confidence, and the determination to go to America and change my life. Pray, nagluhod gid ako sang gabi nga ina, naghibi gid ako sa Ginoo. Ginoo, buligi ako. Kung amo ini ang plano mo sa akon, show me the way. Siguro amo ina ang dahilan nga gindala ako diri sang Ginoo. Ginhibian ko gid na. Nagluhod gid ako sa isang gabi nga ina. Sang bago ako nagpa-interview mga palangga. And I was granted 10-year multiple entry visa. Ang Ilongga, wala kwarta. Sulo lang gid nga folder ang dala ko. Nga may certification. Nga nagaobra ako as a curriculum developer sa isa ka Korean company in Manila. Pila lang gani ako to kabula nag-obra dito. Daw 5 months lang or 6 months. Amo lang ato. And here I am. Pag-abot ko pa diri sa Amerika, nabiktima pa ako sa human trafficking as they said it. Maayo na lang may kano. Nakilala ko siya bago ako maglakad dere. Yung kantuan niya ako dito sa safe house. Yung kuha niya ako dito. Wala pa kami nagitanay. Na-istorya ko lang siya sa messenger before. Kantuan niya ako dito mga palangga. Ginsugat niya ako dito sa safe house. Gindulong ako sa iya sa hotel, sa Holiday Inn. Dala ko ang akon nga dalag ko nga bag.
Yung mga baggage ba nga ginbakal ko pa sa Divisoria. Ang make-up ko pa sa itong mga palangga, chinsanso. Ay pa ko kakilala sa mga MAC or whatever. Ilang bala, mga lipstick pa ako sa MAC. Mga lipstick ko, aray mga palangga. Ara. Ay pa ko siya kakilala sa mga amo nga lipstick sang una mga palangga. Kaya ang lipstick ko sang una, magic lipstick lang. Halin sa Divisoria. Ang ako nga makeup chinsanso lang. Itom-itom pa ako. Pagkita na namon kakano, pula pa ya pantalon ko. Purple pa ya ako nga sapatos. Tapos itom pa. May imagine yung itsura kay Ilongga, niwang-niwang pa, itom-itom pa. Tapos naglakat ko to sa hotel. Ara siya to pagsulod ko sa hotel, upod ko ang mga FBI, gindulong ako to sa Holiday Inn. Kag siling ko maano ako dito. Way man tawo to pag abot ko sa reception hall. Tapos gulpi na lang may dako-dako nga haligi ba. Nagguwa siya, may nagguwa siya nagali. Payat man na siya una. Daw maatras ko mga plangga kay baya itsura ko sa to kapanahon daw puryagaba. May imagine yung maniwang chinchanso yan ng make-up ko. So, amoy na mga palangga. Ano na ini? Dali lang mga palangga. So, sige lang. Istoryahan ta pa kamo sang damo-damo pa tungod sang mga kinabuhi ko kag paano ako diri nakaabot sa Amerika. Kag sa mga pangabuhi ko diri kag sa mga ano. So, sample lang ina ha. Don't judge me right now. Because I'm just practicing. Ang Ilongga nag-practice pa lang. So bear with me sa mga mali ko subong sa live ko, sa sobra ko nga mga tikal. No, I'm not saying tikal here. I am really saying the truth over here, mga palangga. Tutuod ginaya. Wala na uso mga tikal-tikal. Siling nyo mga Ilongga, mga tikalo. No. Mga determinado lang ang mga Ilongga. Mga feeling guwapa lang amoy na. So, amo na mga palangga, damo-damo gid ako i-share sa inyo mga pangabuhi namon diri sa uma, mga gardening, you know, kanami gid ko sa balatyagon ta ko maka-share kita. So, subscribe ka mo, follow ka mo Inday Ilongga sa Amerika. I made my page para at least balay nyo ang mag-promote naman kasi promote naman sa Facebook, sa YouTube, kinakailangan may Facebook ka rin. I'm not going to use my account. Gamiton ko ang akon page, Inday Ilongga sa Amerika. Miss Happy. Ginabutangan ko na siya Miss Happy, mga palangga. Kaya ang tawag sa akon sa mga estudyante ko, Miss Happy. Okay? Amo na ang akon nga pangalan sa mga estudyante ko dire. So, damo gid especially sa mga teaching dire. Kung kisa siguro wala ako maobra, wala ako ma-video, I can just record a video for you guys para mga songs, paano ako magtudlo diri sa toddlers, sa preschool, sa high school. So I have lots of those ideas. Kinahimo-himo ko lang na siya mga palangga, wala ako because I am authentic. I want to be loved and to be liked as what I am and who I am. Wala na sang tikal-tikal or whatever. Just an ordinary song for special kids like you, from a simple teacher whose life was meant to be with you. I may not even have the looks to make you glance my way. The accent sometimes I use may just seem so absurd. So, mga palangga, Inday Ilongga sa Amerika. I-open ko ang YouTube. Wala pa ko to subscriber, wala pa ko to video. But then I gonna make one tonight or today. And then I gonna make my intro video over there. And then you can subscribe, follow me. Kaya nahibala nyo mga palangga, kadamo sang buruligan dira sa Pilipinas. Damo-damo to be honest with you. Damo solicitation sa akon. Maban papers and everything. So, kung halimbawa man nga mag-click ang YouTube channel ko and then I can earn extra money aside from the money I ask from my husband. So, pwede gusto ko nga i-share nga blessings. Kung halimbawa ma-monetize ko man ang akon nga YouTube or ang vlogs ko, gusto ko nga ihatag sa mga eskwelahan nga pigado dira. Kaya nahibalaan ko ang sitwasyon subong dira. Naluoy ako. I know the feelings. I've been there. Nahibalaan ko kung paano magmaestra nga wala kasangkuaan.
hindi ka magiging effective teacher without any materials at all. Bisan ano pa nga, ano gusto mo. Kag isa pa, kabudlay gid magmaestra nga, biskan pamasahe mo, wala, hindi ka makafocus. Ako, nahibalaan ko, maayo ako nga maestra gid iya. Damo gid ako idea. Pero ang problema sang una sa Pilipinas, nagaproblema ako sang utang ko, nagaproblema ako sa mga kabataan ko nga 5 kabilo, gaproblema ako sang tig-angon ko, gaproblema ako sa pamasahihan, sang pamasahe ko. So, with all those worries, no matter how good you are, so mga taga DepEd dira, tani mahibalaan ninyo. Amo ina bisan maayo ka pa nga maestra, kung nagasuton ikaw ka problema, maapektuhan gid ang pagtudlo mo. So, dire sa Amerika, halin pag abot ko sa Amerika, dito ko lang na-realize ang potentials ko as a teacher. Tungod, suportado ako sang bana ko, tanan ko nga gusto nga ibutang sa pagtudlo ko sa tanan-tanan ara. So, all I need is my energy and my passion. Bastante ikaw, magiging epektibo kagid. Okay? Ilu-ilu ang banwa ko, kinahingalan, matamis nga pulong nga. Okay, bye-bye guys. Tapuson ko ana ning akon nga patatas. Kay mainit na inidiri karon dugay-dugay. So, subscribe ka mo sa akon ha. Kay para maganahan ako mag-YouTube ang mag-video, mag-record sa mga video. May lipstick pa ako. Lipstick ako para ano. Sang una, ang ina-lipstick ko, mga palangga, halin lang sa Divisoria. Subong at least makabakal na ako sa... Tudloan tapagin ka mo mag-makeup, mga malam dira, ginapagungan ko kamo. Subscribe ka mo sa akon. Subscribe ka mo sa akon kay para tudloan ta kamo sang mga paano magwapa, biskan kurapa ya mga ilong tao. Kurapa man ang ilong ko ba? Sabi nyo, hindi ti kurapa dya. Ginbutang-butangan ko lang nakakuan para daw magtaas. Pero, why gawa ako, kita nyo ang guya ko. Kakaon lang ako sang laswa permedri mga palangga. Kita nyo yung garden ko. Amo ni ginainom ko mga palangga, oh. Tanglad, nalinaga. May blue tarnate pa ini siya. Blue tarnate, halin sa tanom ko man. Kakaon ko. Luya, tanglad, lagaon ko na 15 minutes. And then, butangan ko sang lemon, fresh lemon, sa kabilo ginadlaw-adlaw. And then, honey, kag apple, Bragg's apple cider vinegar. Amo nang ginainom ko adlaw-adlaw mapalangga. Kita nyo, puno, gini, ginaubos ko gini kada aga. And then, after 45 minutes, amo na ako magkaon. Nakaon ako sa kabilog ng itlog. And then, avocado, kag kung ano lang da nga mga prutas ang ginakaon ko kung aga, and then I just gonna eat my lunch mga 2:00. Amo na ako adlaw-adlaw. Anyway, kadamo na nga tikal, kadamo na nga sugid, but then subscribe ka mo sa akon ha. Follow, subscribe, kag mag-like ka mo sa YouTube channel Inday Ilongga sa America. Miss Happy, tandaan nyo na, ibutang ko da sa comment. Comment lang kamo da kung gusto niyo ako magpadayon, kung hindi kamo mag-comment, bahala kamo sa buhay niyo. So, basta ako, damo lang ako dapat i-share sa inyo. So, time for me, kasi isang una, hindi gid ako makashare tungod sa kapigaduhon. Now, I have all the resources, the internet. O, kita nyo ni mayara pa ako nga stand. Kinbaklan gid ako sang kano. Kay gusto ko nga mag-YouTuber. It's not all about the money, guys. I don't need money anymore. Wala na, mga bata ko halos dalag ko naman. Duha na lang kami sang kano. Kaya niya pa man ako pakanoon 3 kabisa sa isa kaadlaw. So, siling ko nga, hindi ako mag-YouTuber, hindi para sa kwarta, but then to share. To share my talent. Hindi man nami nga talent, but I know I have the talent to share. Talent, bala na kung ano nga talent. Basta importante makalingaw, makabulig sa inyong makalipatan yung inyong mga problema, mga palangga. So, bye na. Damo-damo na nga tikal. Basta ha, like, follow, and subscribe. Tapos mag-subscribe ka mo mga palangga sa YouTube. May button ina sa kilid. Dapat you have to push it para balaan ninyo ang sunod ko nga video. Promise, you will not be bored kapag kapag nag-video ako. Kay damo-damo gid ako nga share. Nga i-share sa inyo, nga i-vlog sa inyo. Mga manok ko, mga mga whatever.
Just an ordinary song. Alright guys, thank you. I love you. Palangga ko kamutanan. Halong gid sa COVID-19. Like, follow, and subscribe my YouTube channel. Inday Ilongga sa America. Bye-bye guys. Love you.